Music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Abyan may nga gadira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatutunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. May nga dira sa taga Hinubaan sa San Jose Sipalay City, Kaliling Kawayan, dira sa Tapi, Bantayan B, Daan Banwa, kag bisan pa sa Kamingawan. Initanan dira sa Cabancalan City, kag bisan pa sa Mulubulo Kawayan nga naga-replay sining aton malipot nga pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Karon diri sa aton nga pagtuon, aton hambalan ining akon tema diri karon nga amo ang pag palig-on sa aton kaugalingon batok sa sining popular pero hindi Biblianhon nga mga tradisyon. That we must be steadfast against popular yet unbiblical traditions. Now, diri anay ako mabasa sa Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 10, tubtob sa 14. May aton kita ngalaran nga sa sini walay kinamatarong sa pagkaon ang mga nagaalagad sa kayang-kayang. Kay ang mga lawas sadtong mga sapat nga ang ila dugo ginadala sang pinakamataas nga saserdote sa santuaryo. Subong nga halad tungod sa sala ginasunog sa gwa sang dulugan. Gani si Jesus man nagantos sa luwas sang gawang, agod nga mapakabalaan niya ang katawhan paagi sa iya kaugalingon nga dugo. Busa, magkadto kita sa iya sa luwas sang dulugan, nga nagadala sang kahuluyan tungod sa iya. Kay diri wala kita sing banwa nga nagapadayon, kundi nagapangita kita sang banwa nga palaabuton. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sa sining mga pulong aton
ginbasa. Sa sining ika-13 nga kapitulo sang Hebrehanon, ang writer naghatag sang warning nga ang dalan sang kamatuoran kontra magasupak sa mga popular bantog nga mga opinyon kag mga tradisyon nga ginisip nga dako karaan o daan na dugay na kag ginatawag ini quote unquote establishment. So ang kamatuoran abyan hindi ini malingkang, hindi ini matumba bisan pa sang dalagko mga establishmento o kon movements nga nagatuhaw sa karaan o kon sa dugay na nga panahon karon kag sa palaboton. Ato bala ang mga sapat nga ginhalad, ang ilang nga mga karne, ang ilang mga carcasses ginahaboy sagwa sang syudad kag ginasunog. Aton ma-imagine no kung daw ano kabaho sang hangin sa ilualang sa mga nagapamahaw nga naghalin sa sining mga carcasses, sa sining mga karni, sa mga patay nga mga sapat, karnero, kanding, baka nga ginahaboy dito sa dulugan. Apang amo ina sa pagamatod ang ginhimo ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus wala siya ginlansang sa cross dito sa compound, labi na gid sa sulod sang templo. Hindi pala. Kundi siya ginhalad, hatag siya sang iya kabuhi. Dito ang sakripisyo sa sagwa sang city gates sang Jerusalem. Outside the walls of, so to speak, establishment. Sa sulod sa tong city wall, amo ang templo, kag matahom ang amo nga templo. Amak mo ginhalupan sang bulawan. Ginputos sang bulawan ang dingding kag ang mga columns sini. Ginpatahom ni Herodes, Herod the Great, agod nga kalanggaon man siya sa mga Hudiyo. Madamo nga kwarta kag mga kusog, mga efforts ang ginbukbo sa sinanga edifisyo nga matahom tulukon sa sagwa. Do ano katahom ang ginpahayag sa nga templo. Pero abyan, si Ginoong Hesus wala siya naghalad sang iya kaugalingon sa sulod sa tong templo nga ginhalupan o ginputos sang manipis nga bulawan ang mga haligi, pillars, columns, kabisan pa ang mga dingding sini. Si Ginoong Hesus abyan, siya gin-crucify outside the city sa diin ang dead animal carcasses were burned. Ini nagatudlo sa imo kag sa akon nga si Ginoong Hesus ginatumba niya ang mga lamisa. Literally, iya gani ginpang baliskad atong mga table sa mga money changers dito sa sulod sa compound sang templo. Ginisip siya nga isa ka renegade, rebelde nga klase sang tao nga nagkaon upod sa mga religious nga nagkaon siya supak sa mga pagtulunan sa mga religious leaders. Siya nagkaon sa mga kaupod sa mga plahubog, kaupod sa mga makasasala, kag bisan pa sa mga tax collectors. Kag sa iya nga kamatayon, si Ginoong Hesus willing, nagdesider, nag-intend sa pagsupak
sang establishmento, sa mga popular nga mga pagtulunan kag tradisyon sa mga Parisiyo, Sadusiyo, kabisan pa sang Sanhedrin. So, ano man ang pagtulunan nga aton mabaton diri? Siling diri sa sining ginbasa naton karon sa Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 13, busa magkadto kita sa iya sa luwas sang dulugan nga nagadala sang kauluyan tungod sa iya. Kita willing nga mag-upod sa kay Ginoong Hesus nga magabaton sa mga pagyaguta, sa mga pagpakahuya tungod kay nakakilala kita, nakasiguro kita nga ang aton ginatuuhan, kinangkon nga mga pagtulunan nga Biblianhon, kamatuuran, busa wala sang kabaguhan. Kag ini magatindog sa tubangan, sang sayop nga mga panghuna-una tradisyon, ginatuwag nga theologies, sa iban nga mga tao. Kabay pa nga may kaisog kag boldness kita sa pag-atubang sining sayop nga mga pagtulunan nga nagalagaw, nagalupad, nagalibot-libot sa aton tunga. Tungod kay ini, hindi maayo, hindi matuod. Iya ini ni Satanas. Let us go out with Jesus and fight against the popular yet unbiblical teachings and tradition. Si Ginoong Hesus nagaagda sa aton sa paglakat upod sa iya gwa sang walls of tradition, walls of false teachings and practices or even movements. Kay kita amo ang asin kag suga sa sining nagakadunot kag madulong nga kalibutan respectively. Let us go out with Jesus and let us exercise our responsibilities and duties and roles as salt and light in this corrupt, decaying, and darkened world. Diyos nga balan, madamong gid nga salamat na ikaw nagatudlo sa amon nga may mga tradisyon, may mga pagtulunan, may mga opinyon nga very popular sa karon pero hindi Biblianhon. Hatagi kami isang kaisog sa pagtindog batok sa sining sayop kag mga pagtulunan nga nagapatalang sa kadam-an bisan pa sa mga Kristohanon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil, salamat gid sa imong nga pag-replay sinidira sa hinubaan. Kabay pa ang Ginoo magapakamayo sa aton nga bulhaton kaangay sini. Crystal Rain, salamat gid. Drifa May, Viola Dimyar, salamat sa inyo nga pagtanaw kag sa inyo nga pagpamati sining aton segment karon. Kabay pa nga ang imo adlaw karon malipayon abyan kag ang imo eternidad mahimayaon. Madamo gid nga salamat.